kong alkaline-based nga vitamin C. Mga K5, manginom na sang Mighty C para ang lawas, resistensya dugid permi. Ang Mighty C ang mabakal sa mga butika sa Iloilo ka mga product centers ni Doc Ramil Uy. Ang K5 Top of the Hour News ang ginadulong man sa inyo ni K5 Ray Espeja Umalay, nga palangga ang banwas sang Pototan. Ako naman si K5 Wayne Zirudo Sinieras. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang ubok at sip-on, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes arthritis magkaayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. BTX 500 ang health mo protektado. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Gusto mo ba na istorya nga kaladlawan? Gusto mo ba na problema mo mabuhinan? Karina kag magpamati sang drama komedya na puno sang kalingawan. Makalamo ka habang may pagtulunan. Rumbuhan sa Kalye 5. Galibog na ang ulo mo sa imo mga kautangan? Nagdugang pagid ang imo asawa kay ikaw ginbayaan. Problema mo nagdululungan, nagtabak na ang tanan. Karina ka magpamati sa Rumbuhan sa Kalye 5. Mga istorya nga nagakatabo, kag mga katabo sa susyudad. Mga kasaysayan sang tawo nga may mga abilidad. Legal man kag illegal kay likoton nga hindi maayo. Sa Kalye 5, tanan kompleto. Rumbuhan sa Kalye 5. Malipayon niya ginadulot sa inyo sang K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampyon ng istasyon. Padayuno ng istorya nga puno sang kalingawan kag kabulastrogan. Makalamho ka apang may pagtulunan. Rumbuhan sa Kalye 5. Hindi na rusdak gidang banggiran ko. Kay gusto mo man mo. Kay kanamit man, be. Nami mo. Ay, ati sa diin na lang tani makita, nay. Sa mabugnaw lang tanay nga lugar. Dito lang ta matabo, ayan, ayan. Lain, gidya kali ang plano mo ya, Jupiter, no? Dasong na ta sa inyo, balay. Kung may kaisog na ko,
Sa subong. Di lang anay ah. Kay dawagin na reviews pa ko. Ay, sadya-sadyay, no? Ah! Ay nasanayan sa ating kinakalaban lumapit ng biglaan para bang di nakataon ang putok na ba'y tadhana pangit kong nasumadala na pintig ng puso'y nakalaan para sa'yo sunset walking behind the sun I got a good forehead I can feel you holding my world ano ba kung nadarama oh shucks ito ba'y pag-ibig na totoo ba ang kinakana cause boy it feels so good Rocket? Yes, Elmar Banwa. Ah, kabalo ka na dayon ah. Ano nga pagkabalo ko man kay wala ka man kapanugid? Ano nahaw? Total, hindi ka man apa. Ihambal na sa akon. Ay, ikaw bala, Roquito. Kasakit si mo magulambal, no? Ikaw gani ang mumana. Himuan na kung anong gusto mo himuon. Alokanta ka pwede? Sinumbag taka karon. Ate ka na, joke lang. Tanan nga joke, imo gid karon. Ariyo ah, may iistorya naman ako sa imo. Ti istorya na da. Damo ka pa satsap. Uy. Wala naman kung mahimo kundi mamati si imo Ilmar. Bisan pa wala na tupa ang mga istorya mo. Ay, sos! May tupa niya, Rocket. Pwes kung may tupa na, ipabati sa akon. Ariyo, mga tips ini kung paano may balaan nga nagapangirida ang isa ka ba na? Ara ka naman. Damo naman ni makig sa ibo nga mga lalaki. Sige lang. At least, damo malipay nga mga babae. Ha? Una, kung naasawa ka, tanawon mo gid ang phone book sang bana mo. Tapos ano be? I-check mo ang mga ngalan. Kung nakabutang nga ngalan, pare Ryan, pare Berto, pare Marlon, duda ka na na. Ha? Ilabi na gid ko nang nakabutang nga ngalan delivery rider, parcel kag manog kay o wifi. Oh, nga man. Kay basi mag-text nga, tulog ka na gang, wala ka na ka-text, ara asawa mo? Ha? Delivery rider, parcel kag manog kayo wifi, pero text amo na gali. Oo. Amo na, kung ang phone book sa cellphone sa lalaki, wala ngalan sang babae, kag puro lalaki. Duda ka na da. Sadya, ino. Nagakatol ng mga palad ko nga makauyat sang 138,000. Kag ang mga sutab ko nga mga tawo, gaan ko lang tag 2,000 serbe nila nga komisyon.
Mayo na lang na gani, kay may 2,000 pa sila nga komisyon. Ang kilala, Kuya Gani, basta komisyon ng paghahambalan, tukbo niya gintanan. Sa bagay, basi may lahi to saya nga kubra. Samtang ako ya, may lahi lang nga tangkig. Ay sadya-sadya no? Man, basta gagana lang gidyang utok mo. Dasigid kagdamo diak walar tahon sa barangay. Kapin pasubong eleksyon, masadya nga daan ang away sang mayor dire. Kalbo versus may buhok. Sa duwane, ako gid ang makaraok. Mapawala lang kuya. Hindi kuya magdigas ang akon kung sino ang akon manok. Para maganitan ko ang kalbo. Kag maganitan ko man ang may buhok. Ay sadya-sadya ino. Migo ko latoy! Stop! Ba? Naman mamigo bang koy? Diri lang Stop! Look! And listen! Amo na ding tamburo nga ginapanaguan sa mga rugby boys nga laban babae ang membro. Bawa? Pwerte na rugby boys ba? Pero laban girls? Panilag mayo Migo. Kaya lang na sila sa mga puong-puong. Nagano da sila, Miguel? Gano pa? Kundi gay go rugby. Rugby boys ka ba eh? Ayaw gali, no? Nalipat ka, Migo, kung nagapalipat-lipat ka lang. Wala, Miguel. Medyo na blanco lang ko kay te. Nabad trip ko ba kay Maler eh. Sige lang, Mega. Ipaupok lang ka ron sa pagpakdol galunan na. Migo? Miguel? Buka sa ulo ni Maler ang galunan bala. Ba? Amo ginakaroon ang matabo, Meg. Kung makita ko siya. Oo, Mega. Agod nga magbalik sa normal ang nagliwas niya nga utok. Ho, Meg, arina. Nagapanilag na ko sa balibot, ha? Kinagakalam. Nagitang kamot ko. Relax ka lang, Meg. Kay maginuwa lang na sila karon tapos higop rugby. Do mga ilaga, gali? Sobra pa sa ilaga, Meg. Itagob lang na yung kainit mo, Meg. Kay mapautwas mo ginakaroon. Kung mag-cross ng landas nyo nga dua. Magalaw lagi ng tangkuloy karon sa akon, pro. Dulaon kong pagkatangkuloy sa kakusog sang pakdol ko. Meg, tiwasan ko siya. Tiwasa! Sadya-sadya na ako. Ilonggo, naka D3 Bio na. Ang mga kanon, naka D3 Bio ron. Lahat ng Pinoy, mag D3 Bio na. D3 Bio. May virgin coconut oil kag vitamin D3. D3 Bio. May 3-way protection kontra cancer. Kahatag proteksyon, batok sa mga infection tungod sa bacteria kag viruses. Kahatag man sang brain protection kag extra energy. D3 Bio. Ang D3 Bio
Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Bakal na sa mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million auric unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Ulang sa pagkaon sang utang kag prutas, hindi na magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 bastante sang antioxidant. Pangontra sa makahalit nga free radicals. Likawan ang balatian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akong pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Ako di magpabiling na alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Mugali si Bibi, masami ko bina-allergy. Maski magwala ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na tayo ng ako ni allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Edgar Santiago sa tricycle driver. Sami ako ginasipon kag ginaubo. Pero sang pagtumar ko sang Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Sang magsulay pa ko sang ulan. Kigidyan ako ginadutlan sang balatian. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Gabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Gasakit ang tiyan, mag Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag Spore Biotics. Gabulig sa pagpanami sang digestion at pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Magklinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-memory advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakat sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasay City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Klinika Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Klinika Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo. Para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Klinika Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Klinika Deo Fresh. Deo Roll On. Feel fresh and clean all day long. Klinika Deo Fresh. Klinika Deo Fresh.
available now. Kadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galao magputi, DTX Beauty Soap. Puro katul-katul, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre ni cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Superman for Men. Ako si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon manok. Silang sa amigo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko no. Akon gintilawan, abaw, gatok turaok gid ang akon manok. Kanamit gid sa experience ba? Extend Food Superman for Men. Mga abyan, sunda pagid ninyo sa pagpamati ang mga kaladlawan nga mga istorya sa drama komedya nga ginatiguluhan, rumbuhan sa Kalye 5. Ginsulat kag sa idalom sa direksyon ni Chester John Veronque. Musical score, Michael Tabaki Jr. Recording engineer, Noli Aparicio. Special sound effects, Melvin Flores Plutenya. Malipayon nga ginadulot sa inyo sang K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso!